Davao matapos ang 2 ka bulan nga lockdown sa Metro Manila. DOJ ginpaiso sa Hunyo 18 ang preliminary investigation batok kay Senador Pimentel nga ginaligara nagbaylar sa quarantine protocol. Sa balita international, Italy tugutan na ang pagbalik sang biyahe humalin kag pakadto abroad sa Hunyo 3. Sa sports balita, Irish star Conor McGregor target nga makabalik sa UFC. Kag sa showbiz balita, Sara Abad ginkompirmara nga bulagay na sila sang yabana nga si Jay Contreras sang kamikaze. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social Una sa aksyon. Lasay sa 15 Action Radio Philippines Standard Time kagaron sa detalye na sa mga balita lokal. Patay ang anak sa isa ka convicted drug lord matapos kagintiro sang riding and tandem suspect sa may tubangan sa isa ka restaurant tukon sa tabok sang Riverside Medical Center sa may Bias Aquino Drive sa may Barangay 5, Syudad San Bacolod, takna alas 2:25 kay nasang hapon Mayo 16. Ang biktima ang lalakay Gerald Cuadra, 43 anyos, residente sang 24th Lacson Street sa may Barangay 1, Syudad San Bacolod. Kag bata sang convicted drug lord nga si Boy Cuadra nga ginpamatbatan sang 2006
nga guilty sa drug trafficking kagin papanaugan sang penalidad nga life imprisonment. Ang biktima ang makadto kuntani sa hospital bangod naka-admit sa karon ng iya asawa bangod sa stroke. Suno kay Police Major Sherlock Gabarang Hepe sang Police Station number 2, ginpahayag sa mga saksi nga masobra isa na ka oras nga nagahulat sa lugar ang mga sospetsado. Suno kay Gabana nagapanaog ang biktima siya sa lakyan sang gintiro sang hitman. Ang mga suspect ang sakay sa itom nga motorsiklo nga scooter type nga wala sang plate number. Na-recover sa lugar sang krimen ang 7 ka empty shells sang 45 caliber pistola. Hindi pa sa karon may establisar sa kapulisan ang motibo sang krimen, samtang padayon nila nga ginapadalman na ang kaso. According sa witness, ginapagahulat ko no. Kining suspetsado kag dason sang pag-abot ni sa salakyan kag naog yung biktima ay sige daging palapitan man ini sa gentero. Pagpanaog pa lang gid niya sa pick-up pakadto pa lang duro sa ospital kada mo na gentero. Dapat yan si Police Major Sherlock Gabana ang hepe sang Police Station number 2. Angot sa mga balita, gina-question sang pamilya Quadra ang otoridad bangod sa ginaligar. Wala ginhingagaw dala sa hospital si Gerald Quadra matapos sa gintiro sa may Bias Aquino Drive, Barangay 5, apisar nga lapit sa lugar ang Riverside Medical Center. Suno kay Rodolfo Quadra, 64 anyos, kagtiyo sang biktima, nagahingalo pa si Gerald sa sulod sang 5 ka minutos antes nga ginbawian sang kabuhi. Isa sa mga nagpadulong sa crime scene na mo ang iloy sang biktima nga si Carmen Quadra nga naga-question kung nga wala gindalag gilayon ang iya bata sa hospital kag madugay nga pag-abot sang scene of the crime operatives. Sabayin sa mga nagresponder nga ambulansya sa Bacolod DRRMO, no signs of life na ang biktima sang nag-abot sila sa lugar. Ginpahayag ni Police Major Sherlock Gabarang Hepe sa Police Station number 2, just 15 minutos nga nakaresponder ang otoridad umpisa nga nabato ng tawaga nga mayara sang nagluntad nga shooting incident. Nagpangabay si Gabana sa pamilya Quadra sang kooperasyon para sa madasig nga pagsolbar sang krimen. Hindi pa na kayo ng bata ko. Akot po. Buhi pa. Arang tiyo. Yang hamati. Gagadihop ang bata ko. Tugay sila nga abot. Lapit ospital. Lapit ang hospital. No? Na ay madala sa ospital para mabuhi. So ang iba hindi na ambulansya. Diba lagi na ambulansya para ma-ospital. Akong bata ko. Aras lapit ospital. Nga ay madala sa ospital. Amo na gumangkot ko. Dapat yan si Carmen Quadra ang iloy sang biktima. Sa iban nga balita lokal, ginkompirmar ni Maritime Industry Authority kon Marina Regional Director Engineer Jose Venancio Vero nga suspendido ang biyahe sang roll-on roll-off kon Roro kag fast craft gikan padulong sa syudad sang Iloilo vice versa. Sulo kay Vero nang kabaton sila sang sulat gikan kay Bacolod Mayor Bing Leonadia kag Negros Occidental Governor Eugenio Silacson nga nagapangabay nga ipaiso lang biyahe tubtob Mayo 31. Sulo kay Vero iya ginpadangat ang nasambit nga concern sa mga operators sang nagpalayag nga posible hindi pa handa magbato ng Bacolod sa mga pasahero gikan sa Iloilo sa piyak nga napaidalom naman ini sa General Community Quarantine o kon GCQ. Natala na pangaliwat nga mag-istorya si Vero Leonadia agon istoryahan ang nasambit nga concern. Nagpanugyan naman si Wizam operator nga si Frank Carbon ang mga nagaplano nga magbiyahe padulong Iloilo nga hindi magkadto sa Bradco Port sa Lunes o kon sa Martes nga adlaw. Bangon nagahulat pa sila sang special permit nga aprubahan sang Marina. Nakatanggap kasi tayo ng letter from Mayor Leonadia na nag-request na kung pwede wag mo nang ituloy yung biyahe sa Monday. Pag-aralan pa kung pwede na sa June 1. Nirelay natin yung request ni Mayor sa mga ating concerned operators. Dapat yan si Marina Regional Director Engineer Jose Venancio Vero. Samtang ginatugyan naman sa mga opisyal sang lokal nga panguluhan sang syudad sa Bacolod sa kapulisan ang pag-assess sang mga ihatag nga rason sa mga parahan nga mga motorsiklo nga mayara sang angkasa. Ginpahayag ni Bacolod Vice Mayor Alcida Familiaran ang chairman sa Bacolod IATF. Depende na kung ma-justify sa mga persona ang ila tuyo o kung mayara sang lehitimo nga rason. Sa piyak kabahin, ginpahayag naman ni Bacolod City Spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico sang BCPO nga ginastrikto ang social distancing rason nga kung sayuron wala ginapahanugunutan ang pag-angkas sa motorsiklo apisar nga mag-asawa o kung maghimata. Suno kay Pico, case-to-case basis gid lamang ang pwede nila makonsidera sa riding in tandem.
kaangay sang mga emergency situations. Kaya mo ini action art ang sa iyo ni Mayor na dinili niya sa kapulisan, discretion kung i-allow, of course, may justifiable reasons ang pag-angkas ng asawa, kanan, o kabataan. Dabatean si Bacolod Vice Mayor Elcida Familyaran. Sa katapusan nga balita lokal, naglupok ang isa ka granada sa kilid sang highway sa may Purok 3 sa may barangay Linaon, Banwasang Kawayan, Huwebes ang gabi, Mayo 14. Sunod kay Police Major Luel Garing Ganaw Hepes ang Kawayan PNP, naglupok ang granada ginabulubanta just tubtob 15 metros ang distansya gikan sa Puloy-ana ni barangay Kagawad, Polecronio, Tabu-Tabu. Sa pagpangusisa ni Garing Ganaw sa mga barangay tanod sang barangay, nakabati pa sila sang 3 ka mga lupok sang armas antes na tabong paglupok sang granada. Ginpahayag ni Garing Ganaw nga may person of interest ng Kawayan na PNP sa amo nga insidente. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 22 Action Radio Philippine Standard Time. Anitali sa mga balita lokal ginadulong sa inyong sang DTX 500. Sa imo pag-exercise sini magkalipat nga mag-detoxify. Ugali ang pag-inom sang DTX 500 nga nagatino sa imo dago nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa imo nga atay. Ini mga nagabulig panubos sa imo blood sugar bangon sa organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar bangon sang diabetes, mag DTX 500 kapsula. Sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyo nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba.
20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 26 Aksyon na Radio Philippine Standard Time. Kagaron sa detalye na sang balita international or national. Nakabalik na si Presidente Rodrigo Duterte sa iyang hometown sa syudad sang Davao subong adlaw Sabado kasunod sang ginpatuman nga modified enhanced community quarantine sa Metro Manila. Ining unang ation nga nakabalik ang presidente sa Davao para makita ang iya pamilya umpisa nga ginpatuman ang lockdown sang Marso nga nagresulta sa pag-untat sang transportasyon. Si Duterte nagsaulog sa iyang ika-75 nga kadlawan sa Malacanang nagligad nga Marso. Ginpahayag ni Presidential Security Group Chief Colonel Jesus Durante III ang presidente nga magatambong sa meeting sang National IATF sa masunod nga semana. Samtang ginpaidalom sang National IATF sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ ang mga Metro Manila, Laguna kag 5 kay iban pa nga probinsya sa tuyo nga hindi na maglapta ang COVID-19. Base sa Resolution number 37 sang National IATF, lakip sa mga lugar na ginpaidalom sa MECQ humalin Mayo 16 sa tubtob Mayo 31 ang highly urbanized cities sang NCR kag Banwa sang Pateros, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, lakip man ang syudad sa Angeles, Zambales kag Laguna. Sunod sa Gobyerno Nasyonal, ang Metro Manila kag ang Laguna ang ginakonsiderar nga high-risk area sa COVID-19. Pila sa mga probinsya kangay sa Bulacan, Bataan kag Pampanga ang nagapila naman sa Gobyerno Nasyonal nga ipaidalom ang ila lugar sa MECQ. Ang Cebu City kag Mandawi City ang nagapabili naman nga ECQ tubtob Mayo 31. Samtang mayoriya sa mga lugar sa Pilipinas ang ginpaidalom naman sa General Community Quarantine. Una sa balita, una sa aksyon! Sa dugang balita national, ginpaiso sang DOJ sa Hunyo 18 ang investigasyon angon sa ginaligar pagbayular ni Senador Coco Pimentel sang quarantine protocol. Sunod kay Prosecutor General Benedicto sa June 18 ang tentative nga petsa sang preliminary investigation na batok sa senador. Una gintala na sang DOJ ang investigation sa Mayo 20 matapos nga nag-issue sang subpoena kay Pimentel sang Martes nga adlaw. Ang complainant ang gingilala kay Attorney Rico Quicho nga nakabaton sang manugikan sa DOJ nga mag-file sang hard copy sang reklamo kag magpanumpat sulod sang 5 kadlaw sang ginlift ang Luzon-wide nga ECQ. Sa naibaluan, ginpakamalaot si Pimentel tinalikdan nga bulan matapos nga iya ginupdan ng iya asawa sa hospital. Bisan nga nagapaidalom siya sa quarantine bangod gidakabig siya sa nga COVID-19 suspect. Tubtob nga nagpositibo ini sa virus. Una sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 29 Action Radio Philippine Standard Time, hindi magkalipat nga maginom sang CL77. Ang original nga herbal dietary supplement liquid. Ang CL77 ang himo sa banabang palaya mangosteen, mangga, pandanchina, guava kag honey. Importante nga pahanumdom sa publiko nga likawan ang ginabaliga nga house to house ang peke nga CL nga nabutang sa mineral water o kod sa lapada. Ang original mga kaksyon nga CL77 ang yara sa 375 ml nga plastic bottle hag green ang iyang taklob. Para sigurado ka garantisado magdiretso bakas ang CL77 sa mga butika. Laking CL77 laging panalo. Una sa balita, una sa aksyon! Detalye sa Malita International Sports kag Entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala pag
laom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalatag palanggan. Padayon aksyon radyo. Balita, una sa aksyon. Kagkaroon sa litali na sa balita international, ginaprubahan sang gobyerno sang Italy ang isa ka decree nga nagatugot sang pagbiyahe bakadto kag humalin sa abroad. Umpisa sa Hunyo 3, pinakamang rehiyon sa Italy ang nagaduso sang madasig nga rollback pero nanindugan si Prime Minister Giuseppe Conte nga ang amat-amat nga pagbalik sa normal ang tuyo nga malikawan ng second wave sang COVID-19. Ang mga shops kag restaurant sa Italy ang nagaprepara naman sa liwat nga pagbukas pero ipatuman ang strikto nga social distancing kag hygiene rules. Mas sobra 31,000 ka mga Italians ang napatay bagon sa COVID-19 umpisa nga nagwang outbreak nagligad ka Pebrero 21. Ang Italy ang ikatatlo sa mga pungsod sa kalibutan nga may pinakadamo nga death toll pagkatapos sang Estados Unidos kag Britain. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports sa balita, wala sa karon ginapanumdum sang kampo ni UFC star Conor McGregor nga magbalik sa boxing. Sunod siya manager nga si Audi Attar. Prioridad ni McGregor nga makabalik sa hampang nga UFC. Sa karon wala ginapanumdum sang Irish star ang pagbalik sa boxing pero target sa gihapon nila nga makaengkwentro si pambansang kamao kag fighting senator Manny Pacquiao. Target man sang team ni McGregor nga makaengkwentro si Justin Gaethje pagkatapos sang UFC posible nga magsaylo sila sa boxing. Una nagwang report nga ginapreparar na sang kampo ni McGregor kag ni Pacquiao ang kontrata para sila nga duwa ang magatubangay subong nga tuig. Kung madumdumaan tuig 2017 sang nagboxing man si McGregor kag iya nakaengkwentro
si undefeated Floyd Mayweather Jr. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa mga showbiz news, again confirm sa aktres nga si Sarah Jane Abad nga nagbulagay na sila sa iya bana nga si Jay Contreras sang Kamikaze. Sa itong Mayo 14 sang nagpost si Sarah sa Instagram stories angon sa pagbulagay sang iya anay bana. Nagpasalamat ang aktres sa mga tao kag mga abyan nga nag-reach out sa iya. Umpisa nga nagwa ang ini nga balita. Suno kay Sarah, bisan heartbreaking kag painful ang natabo. Baga pabilin ini nga maayong nga abyan kay Jay. Ang anay mag-asawang ginkasal sang 2009 kag may duha ka mga kabataan. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 36 Action Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Mayo 16 tuig 2020. Sa liwat ako ang inyong atag balita, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon